Las dos ang takna sining hapon, ginpayag mga kaakson nga negative. Ay wala kali kabisita si RD sa mga tropa sa Regional Mobile Force Battalion nga na-aksidente. Pero ari di sa San Negros Occidental. Ano man nga, I don't know if base wala guro sa itinerary dari ni RD, no? Tiyo galing kay PNP personnel niyo. Ang injured to, ay gito na dumduman na ko nadala sa itinerary nga bulubisitahan malang tani. Sa ito naman nga headline number 2. Sa Banwas ng Castellana mga kaakson, antes pa man ang enkwentro nga nagluntad sa Banwas ng Moises Padilla kahapon sang kagahon, may duwa na kaseparado nga shooting incident nga nagluntad binasa na bukid nga bahin sa mo mismo nga Banwa. Ang una mga kaakson ang nagluntad sa November 21, 2022. Nanligad gid lamang nga si Mana mga kaakson kung sariin ginluthang patay ang isa ka negosyante anay miyembro sang Barangay Peace in Action Team o kon BPAT mga kaakson sa area naman sang sitio Kabanbanan, Barangay Puso, Banwa sang La Castellana. Patay ining biktima mga kaakson. And then sa November 27, ginluthang man patay sa barangay Biak na Bato. Ining biktima nga kilala naman kay Dave Mark Tihimo, 20 anyos mga kaakson sang sitio Loblo, Barangay Mahanoy. Ang report according diri sa Castellana PNP, ang suspect sa likod sang krimen mga rebelde nga grupo. According diri sa kapulisan, ang duha sa mga suspect amo mismong napatay sa inkwentro. Sa ito naman nga headline number 3, dugay-dugay may COVID manaton ang Executive Vice President sang STIWNU. May kang tanan sa panigayon nga Festival of Lights diri sa Bacolod City sa panabuton nga Sabado. This is a it's Saturday or Sunday rather, no? November 5. As far as I know, maka-action any recognized event by the local government unit kaya doon nag-partner din LGU Baloon tabi kung ano yung pangbukas activities ang Festival of Lights. Preparasyon kay tibukas man sa publiko nga gusto magtanaw. Sa ito naman balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga responders ng Bacolod City RMO ginpaidalom sa mental health seminar subong nga hapon. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa ating pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation November 29, 2022. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita ang natipon sa atong mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kanginan, tub-tub kita na sa subong nga gabi. Ako naman Action John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Ay, kumusta dira? Kumusta nga ito dahan maukod yung matag para mati? Dari sa 61 ka mga kabarangay sa Nagbanos sa Bacolod. Sa aton nga mga kaakson sa 31 ka mga banwa kag surad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka dira mga kaakson? Ang inyong mga mensahe padala lang sa aton mga text hotline 09637570-874. O kung di ka sa aton mga live streaming, aton ni na pagbasahan dugay mga kaakson. Hatagan ginanaton sang igturpangod diri man sa aton nga pangalagan. For the meantime, check tanay kamusta untang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod subong hapon. Kamusta ang palibot-libot sa aton nga patrol with Action Zil Minado. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, mayong hapon. Action dyan, mayong hapon. Mayad nga hapon, may kita da. Mayong hapon. Aragid eh. Ara, din dampe man. Aragid. Sana all. Doon ka? Ari di sa babaw. Ano sa bog game ako, dibi? Kung may ara ka da? May ara ka da? Kung wala pa basta? Ara naman ta. Hindi mo, ara na ka. Sana all. Ara na gani mo. Yung ikilala ka na gani. Naka-withdraw na. Abaw! Temprano pa sa ba? Sana Naka-withdraw na. Na all ang gidya, no? Naka-withdraw na sa. Ma-withdraw na sa. Do ma-withdraw pa lang? Wala pa ka-withdraw? Siya na ma-withdraw na kaya panunod na uwan. Ang jacket. Teka, pero teka init yaw. Ano, basta kilahin matsagya? Gani, ang bako gani mga sinyalis na reaction dyan. Sinyalis na isang basta gani, idoga 18 pala pa na edad mo?
Sana all. Yung mga senyales. Sige na kay daw nag-okay-okay naman. Daw gatukar kung hapon naman ako dyan. Kung hapon, gato karya balatian? Oo. Na kung ano man hapon. nga. Ba siguro ay paguro kabot ang loan niya? Sana all. Aba ko gani mataya ka na lang sa Celia kung wala pa yung loan. Base pa naman siyang bahan niyang STL. Kaya loan daw ka, geto kadugay, get. Galing kay kabalo ka kung STL, bot silingon niya na. Sige, Sige, taya lang. Sana all. Kung gen support, kung gen taya, mo goro. Sige lang kay kabalo ka ano na, nang ano pa naman, nag-venture man sila mo, baka sakali, bala ko sa Tagalog pa. Basip lang makadaog. Base pa lang ano. Basip pa lang. Base pa lang gani. Di nakataya na nin sa. Nakataya na sa ti. No kapilagi ang numero yung nagkakapakto bala wala yung kakatayan pero nagagwa lang. Nan, do kapila na kabises garo lawit yun yung magwa bala nga hindi umatayan. Sige lang kay kung para si mo na si mo ginaya. Ganito po silingon hindi gali para. Hindi para siga. Sana all. Hindi ka para siga. Galuyan nga aton nga amay ni. Bo amay. Sana all. Amay Amay mo gali. Papangman. Papangman. Oo. Ti, kung amay mo sa, mamay man ka kay mamang ka man ba? Sana all. Isa pa na. Tek, abi mo ha. Kasi ano nang sitwasyon man? Mamang kag papangi. Sana all. Papang na yun eh. Oo, mamang kag papangi. Insakto man action dyan. Oo, So, kung kung bata ako, ano ako, si mama man. Mama man kay papang mo sa gani, kundi mamang. Sana all. Kung baling mo sa karan ay, mga langit. Ay, mga langit. Dos last it kay mo. Sana all. Sige. Action sir, kamusta sa mga lakat ng panahon? Ba kulod man? Subong action dyan ang aton nga tiyempo, no? Panahon tang langit, to. Wala sang galo ni action dyan, no? Dari sa aton sa may syudad sa Bacolod, naganamba ko kagina. Sa wala, no? Mga alas 11, pa alas 10, gatagiti ng init until now, ang paang agi Japon action dyan. Dugangan pa, no? Sang lakat sinisang trapiko, ari kita sa may dalan, si Rizal, subong action dyan hapon, no? Dari gatubang sa may San Sebastian Cathedral, makitaan ta ang lakat sang trapiko slow to moderate dire, no? Subong hapon, kagati, ini ang mga RD action, no? Nagadamo, sila nagadamo kay may-ari na dali, no? Iya ka syudad yun sa punta, sa action dyan, may nakabutang daw Christmas bazaar na nila action jam. Pero ti ang mga rent sa gihapon ng mga residente man gihapon sa syudad sa Bacolod si mga taga barangay 35 no nga nagabaligya ako may mga kiosko naman dito gid sa punta no sa may atubang sang ano tawag sa may mga Jollibee dabra yan action dyan no may hara na dira mga kiosko man kagati diri man sa tubang sa police station 1 may bag-o naman din sila nga ginpangpasad action dyan no galing wala pa sa mga baligya dire so panaugan ko na pang mapundo karawa pundo wala si papang no kay chikeron tani action dyan ang mga kiosko na dire kay pero sarado pa siya Okay. pero may ara naman siya ang action dyan ng mga kawayan lagi pampasad nila awan na dire sa matubang gid sa police station 1 no so sa may kahoy ginadireksyon dyan no sa akasyane ari sila no? Ang tatlo sinika kiosko pero serado pa siya no wala pa sang baligya I think action dyan ng mga RTW man guro no kay sa sulod nga ra ang mga nakahanger sini nga mga bayo pero ti close man sa gihapon no ti subong nga hapon action dyan ang sitwasyon diri sa may Bacolod City Public Plaza nadamo sa mga nagapahunay-hunay dito wag gani kagina kay medyo mapaang-paang gid ang aton nga tiyempo sa subong no alas 5 na pasado sang hapon mayara mga pipila dira ka mga kautura naton ang nagapang pungko-pungko no mayari na diri ka pang picture production dyan no pero gina-develop nila sa may tubang gid sinila sang Beethoven kag tinara dagyapon ang mga nagapang manicure sini na nagahampang dira mga chess dito sa may replika sang NGC kag ang mga nagabaligya ari man gyapon no, sa mga gamay ni nila nga mga
tiyanggi-tiyanggi. Pero sa mga pamusod na lang sa plaza, no, ang iban daw wala na din sila sa may dirigid sa may entrance gede sang plaza. Dahil sa Okay. mga kanto-kanto, nakaplastar sin action dyan. So, pati action dyan sa itong paglibot man sa mga police station, wala man gid sang dalaguan subong hapon nga nagaluntad nga mga insidente action dyan. So, action dyan naman na ang latest update nga madulong sang patrol diri sa pansyudad sang Bacolod. Ini sa action Zil Linardo. Una sa balita na sa action sa mga radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Provinciano, time na 5:12 na. Salamat gid sa observation report sa patrol. Naman ang pinakuling sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pero diri kita anay importante ni mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, gusto nyo ba na? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya mo. Diyan mo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong ka man rapulong tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa
premium sa Action Radio. Kaya wa'y kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga. Nakabati ko. Ihanak na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Tumagak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung example, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer. Balita nga patas. Ang regular na pag-supplement mga ka-aksyon sa Life Extension Vitamin D3 may dako gini nga mabulig sa pagpaganaga sa pagtugas ng type 2 diabetes nga malatingan kag komplikasyon sini sa aton nga lawas. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future
are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind Lang us, kay Ma'am Thurs Vergara Sancho, kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, good afternoon man. Kay Sir Lani, ako kay Ma'am Lani Vilyoga Huaringon, good afternoon sa may barangay Tap-Tap Lag Castellana. Sir Alex Montesa, good afternoon man mga kaaksyon sa inyo dra. So MJS Candido Hildor, good afternoon Sir Jose Mongcal Torilla. Mayad nga hapon dra kay Sir Ray Flores Barrioga. Kay Kagawad Imbong Jocampo, ba may hapon dra sa taga mga aw, nagapabulubugnaw ikaw galit na sa mabugnaw man nga mga ilim nun ha. Perte si Kagawad Imbong Jocampo ho, naga-relax sa sining nga mga tinion. Sana all. Sana all. Action Radio Provincial, time na 5:27 na. This time, i-check na naman ang report gikan kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kay Ma'am Subong hapon, no, mga responders ng Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRMO. Agin pa idalo mga ka-aksyon sa mental health seminar. Check na detalye sini. Action Radio City Hall Report. Action Dale, maying hapon. Action dyan sa mga hapon dira sa may evacuation center sa may barangay Tacoling nga ginpaydalom ang tanan nga mga responders sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office para inisisa ka mental health seminar action dyan. Kung madumduman mo at iinis lang mga responders according kay Dr. Ana Maria Larni Pornan, ang head ng CDRRMO, sila ini ang nagbaka-baka trabaho naglikid ka Mascara Festival. Sa iman, nag-respond sa naglaslas ang bagyong paeng diri sa may Bacolod City. So according kay Dr. Fornana, ang tinutuyo sa siningang programa is ihatagan or ipaidalom sa stress debriefing. Ini mga responder action dyan nga ginakapoy man sila sining trabaho kag hatagan na sang ligwa para maka-recover. So according kay Dr. Fornana, mayara sila sa mga personnel nga sa idaloman sang CDRRMO ang mayara sang ideya hapon ay hibalo angot sa mental health nga aspeto nga muli ang mga speaker nila sa bunga hapon dira sa area ng Barangay Tacoling. Pamatay na doon si CDRRMO Head, Dr. Ana Maria Larni Pornana. Meron kami mental health na may seminar kami for the responders naman. Mental health for our responders 2 p.m. to 5 o'clock. 18 of 18. Amon malang mga staff. Actually, ginakandak ni siya namon kay personal na bago na natapos maskara, may paing kita, may ondas kita. So ginaano na siya namon. Kay kisa gina-stress debriefing sila or kay para nga syempre kapoy ang amon staff. So ginatagaan sa time para mag-recover. Ang tingog ni Dr. Fernan sa Bacolod CDRRMO. Ang ibalita ginadalong sa inyo sa Southern Plus Gold, mga kaksyon na mayroon sang mangustini sa powerful antioxidant. Ang antioxidant compound, dako naman ang bulig para ipagawa ang mga free radicals kag toxins sa nalawas. Southern Plus Gold, mga kaksyon, mabaka sa Shopee, Lazada, kang mga butika nga malapit sa India. City Hall Report. Salamat gid sa report Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Provincial Standard Time na 5:30 na. Magkabalik pa kita pagkatapos gid namang sini. Life Extension. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna. Kay Malikawanan diabetes pagi sa pag-inom sa Sanzo Plus Gold mga kaaksyon kaya dako gid ang bulig sa pagpanubo sini.
Pagpangalagan mga ka-aksyon diri sa Action Report sa afternoon edisyon. Karon mga ka-aksyon sa turuan nga mga balita gikan sa kapulisan diri sa area sa La Castellana atong tutukan duha ka mga ka-aksyon. Kay gin-check naton si Police Captain Roger Daryl Nigos ang hepe sang La Castellana PNP. According sa mga ka-aksyon nga report nga nabaton, doon naman yung may ara sa engkwentro nga nagluntad kapon sang Kagahon. Antes pa man ang engkwentro kaapon sang Kagahon, may isa na ka-shooting incident nga nagluntad mga ka-aksyon dira sa may La Castellana. To be exact mga ka-aksyon, ini nagluntad sa area naman sang barangay Biak na Bato. No? Ini siya mga ka-aksyon ng biktima mo si Dave Mark Tihimo, 20 years old. Mga mo, pertikaubin, 20 anyos ining biktima sang pagpanglutang nga nagluntad kahapon sang Kagahon. O kung mga ka-aksyon kahapon sa Kagahon. And according to sa kapulisan, ini mga suspect ang iyang direksyon ang balinigos pakadto dito mismo sa encounter site sa Moises Padilla. Ang natabo sinidri nga ang isang investigasyon sa kapulisan ni Baluan nganing biktima ginapandar pa lang iyang motorsiklo ara na sa sikilid sang dalan. Gulpi na lang nga nagpalapit ang wala matubod nga mga suspetsado kay kini siyang gintiro 3 ka bes. Wala na maka-aksyon ini makamaneuver ang biktima and then ang mga suspetsado ang nagpalagyo na. Ang tabo si Lidri, subo-subo ni sa tabo sa biktima maka-aksyon kay inisag gina-refer na no diri sa may area sa Bacolod City maka-aksyon. Ambal diri sang kapulisan amo ni sang nagpatay o kun ang mga suspect sa likod sining krimen mismo nga nagluntad. Aring konfirmasyon ni Police Captain Daryl Nigos may angot sini. Oo, sir. Rebel group man ang lead namon, sir. Kay pagkatabo ang exit sang sir, pakadtuman kung sa diin may ambush na tabo sa may Moises Padilla. Ang nagpatay kay Omboy, kag napatay kahapon isa na ka grupo, sir. Oo, sir. Connected yan, sir. Okay. So, sir, ang nagpatay to kahapon, the same suspect, amo man ang file niyo, sir? Yes, sir. Isang group lang sila, sir, because they're under the CN1, under the Kilusang Region ng Cebu, CR and KRCN1. Pero itong duwa ka napatay, sir, amo man ang identify yung suspect? Yes, sir. Bale, may for filing naman ang case. Kaya ang namon is ang witness and at the same time dugangan pa namon sa cross-examination sa ballistics. Sa unya, ang ginahulat namon is ma-recover ang bala nga nakaigo dito sa biktima and for cross-examination dito sa mga armas na na-recover. Action Radio! Amo na magka-aksyon ang kabahin sang statement dari ni Police Captain Daryl Nigos ang hepe sang La Castellana PNP. The under investigation pa ni magka-aksyon pero according sa ila may mga identified suspects na sila base man sa statement sang sa mga saksi mismo sa sining krimen magka-aksyon. May isa pagid may ara pagid sang stabbing incident nga nagluntad sa La Castellana man kapon ni mga 12. Sa magka-aksyon sang barangay Lalagsan ko sa rin Pilason ng isa ka mga guma. Inisa kilala kay Edsel Dulana or rather kay Eugene Francisco, 25 years old. Ang suspect naman si Edsel Dulana, now 47 years old mga kaakson. Mabalan ko na nag-intindihan na ining duha. May konfrontasyon nga natabo. Una tinapungol sang suspect ang biktima. Nakabalos pa ni tapungol ang biktima mga kaakson. Galing kay preparado galing suspect. May sukbit galing ang kutsilyo. Hinanos naman ining biktima te ato Pilason. Action Johnny Diaz. Balita na patas. Action Radio Philippine Standard Time na 5:41 na. Sa aton nga pagbalik ang balikman nga report sang pato. Diri sa gyapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig
Hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat Igo kay Ma'am Consuling Valientes Hernandez. Patamyaw yan ako ng familia sa Barangay Tacoling sa bata yan nga si Nonoy Hernandez sa Purok Lirio sa Family Valientes drama yung hapon mana. Si Ma'am Terz Vergara Sancho, good afternoon. Araman si Ma'am Karen Miraflor, naga-monitor gid sa itong nga pagpangalagad. Si Sir Motoy Bibi, good afternoon from Sunshine Valley. Sir Melili Oligo, ay si Mama Consuling Valentes Hernandez, taga Pasig City, Gali. Ma'am Jocelyn Barhadia, good afternoon, watching all time here in Tansa, Cavite. God bless po. Thank you so much. Ma'am Evelyn Ipomoseno, good afternoon. Watching from Taguig City, mga kaaksyon. Si Ma'am Inday Blasara, man naga-monitor, no? Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Action Reports, Afternoon Edition. Mga kaaksyon, gyara na sa estable nga kondisyon ning 11 sa 16 ka mga pulis to bala nga involved sa aksidente nga nagluntad sa kanto ni. Nagit subulan daw, ari dis RD daw, ay ko no bisitahan ng mga pulis ni. Bisan pa masiling ka nga they only suffered minor injury, but for the sake bala of trying to check them as your people, tani si RD nagbisita man ba? Kaya mga ganing nagpabalo-balo, ganing ari man si Cristian Negros. Ano siguro ng surprise inspection. Pero isang surprise inspection, you can never take time get to visit. Nagiging tiyempo para bisitahan to. Pero bisita man pag may time Do, so good way kita kabati patingog ni RD, no? Nga naka-meet lang man sa kung anong gusto mo on. Pero dapat, gid, nga ginantaw ito tani kung kamustang sitwasyon. Kung moari ka naman ng gide sa may Negros Occidental, hindi ka gahatag isa ka oras, 30 minutos nga makabulubisita man lang to sa ila. Inaano nga. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:46 na. I-check na naman mga ka-aksyon reports ng aton nga patrol. Mga balita nga natipon ni Aksyon Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, may hapon.
Aksyon dyan, patay na sang masapuan ang 29 anyos nga lalaki sa Iakwarto sa Leroville Subdivision ng Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod, kaina mga alas 6:52 sang aga. Ang biktima, ginkilala kay Don Eric Locinario, residente sang East Homes 2, Barangay Stefania, sang Amuman nga syudad. Sa investigasyon sang Bacolod City Police Station 8, nga mga alas 9 sang gabi, Nobyembre 28, pagkatapos kaon sa biktima, nagatulog ini dayon pagkaaga ginpukaw ini isang minor de edad nga apo ni Melbeth Jordan tag iya sang balay apang wala na iniga sa bat rason nga nangayo dayon sang bulig si Jordan sa kapulisan. Suno kay Police Major Jury Puerto, hepe sa nga Police Station 8 nga wala man sang senyales sang kabudlayan kag violence sa lawas sang biktima. Palayag sang hepe nga wala man foul play nga natabo kag posible ginhupa ang biktima. Samtang aksyon dyan, diri naman sa may Barangay Granada, no isa man ka e-bike driver ang ginsumbag patay sang makapila ka beses sang ginaaligar. May diferensya sa paminsaron sa may Barangay Granada, pero subong adlaw gin-file na ang complaint batok sa suspetsado nga si Eusebio Miranda Punsalan Jr. Ini ang biktima no nga mo si Winnie Diamante, 57 anyos, aksyon dyan. Diri sa suno kay Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Bacolod City Police Station 5, nga samtang nagapungko ang biktima, ginpalapitan ini sang suspetsado kag wala na sang rason aksyon dyan, nagulpe na lang siniya ginsumbag sang makapila ka beses ang biktima. No sunod diri sa hepe ginaaligan nga may diferensya sa paminsaron ng suspetsado, bangod na permi ini makitaan nga nagaliho-liho sa dalan o kon pero aksyon dyan, no? Sanggin pamangkot sininila ang suspetsado, wala man sang problema sa iyang mga sabat, aksyon dyan. Aksyon, no? Zil, may question lang ko. Paano na commit ang crime? Anong sitwasyon sa victim? Ginano siya ka suspect? Ginatsumba, ginasyon dyan. Ang biktima of that time was, anong ginobraya? Gapungko lang yung siya aksyon dyan. No? Sa Gapungko? Yes, sa iyang tricycle sinaksyon dyan, sa e-bike niya. Oh. No, kagulpin na lang ni ginapalapitan. No, ginsumbag sini sang naginaaligar may diferensya sa paminsaron aksyon dyan. So, both silingon, nagapungko ang victim sa e-bike kaya kay nagabiyahe sa that time. Correct, aksyon dyan. What time gani na commit ang crime? Kagapon aksyon dyan, no, mga alas 4:15 sang hapon. Okay, so gabiyahe siya. Gapungko sa sulod sang kaha o dito mismo sa e-bike gid? Ara sa may kaha, sinaksyon dyan. Do sidecar? Sidecar. Okay, gapungko siya. Nagpalapit ang suspect. And then, dito na siya aksyon dyan, wala man sang pag-istorya, palapitan na sa kagintapong nga tapungol. No, kaya ini ang suspect aksyon dyan, hubin pa, no, kag-area si Sir Winnie Diamante, ini ang victim, is 57 years old na. Another concern, aksyon, Zil, may background sila nga encounter nga duwa nga before Abi, may inaway sila, ginsuyaan niya before, ginasunlog niya before ang suspect? Action dyan, so kaya police Captain Masangkay, hindi gini kilalanay. No, ini ang suspect kag ang victim sa ila initial nga pagpangusisa. Sini, kay tini ang suspetsado na diri na diya temporary nga nagapuyo sa may Barangay Banago kag nagabaligya ng dako na isda sa may Granada. No, kay tumandok ini siya sa nga Bulacan, no, kay alog ni gani kung si Sir Masangkay pa maghambal, no, ang iya sini nga dialect action dyan. Okay. Yes, kagati sinaksyon dyan ng laban sini kung makitaan mo, may ari diri video, no, nga isa ka concerned citizen sini ang naka-video nga gina-check na ini na sang responder ini si tatay pero wala na vital signs sang amo to nga time sang gina-check sa gimapungko ini siya daw nakatry pa nin sa kuno sang tindog no nga magpalagyo pero golpe na lang siya natumba action dyan. Okay. Ini ang driver. Ano ang motive action Zil nga ginalantaw nila sang kapulisan? Action dyan naman na niyang ginaaligar no may diferensya ini ang suspect. No, kay wala man sila action dyan sang pagilinaway, kaya hindi man ni sila gani kilalanay. No, gulpiada lang gini siya ginsumbag sinisang suspetsado. So, kinanglan pa man nila, no, kaya hindi man ma-determine gid sang kapulisan kung wala may diferensya gin man eh. So, pero ari na kagina, gindala sa may Hall of Justice, sini action dyan, kaya na-file man ang complaint. No, kag posible, no, kay Sir Masangkay, nga pasakaan inisang homicide, nga kaso action dyan.
Anyway, kay kung mga mental disorder, depression, dahil di man abit ang tamon so that you could be excused or be exempted sa isang crime. Like at tabo sa Sagay City, allegations where nga ining ang suspect was suffering from depression pero the case still pursued. Sa amo na case amo mana. Pero isa naton diri ka bot singon ang gagwa diri sa investigasyon nila kung kita maglantaw ang aton nga intensyon natipan lang ining victim. Tripping. So ginpalapitan lang siya siguro kung may argin man nagtukar something si paminsaron nga lain, I don't know kung anong nakita ya amo to gintapungol ya. But yun Zil, we'll be able to know the meat sang sini kay base bilang suspect mismo may reason kay ti kun ara ka dan sa state of that particular mind base bilang nakita niya nga ginatulok sa lain anong argument ya diri nga gintapungol ya. Siguro Zil karon sa night patrol base bilang makuhaan mo lang ang statement or mapa-interview ining suspect. At least balance, we know kung anong rason kaya hindi naman ta pwede ka-end nga na-depress siya gali. Gali kita yung police will say nga filing dyan po ng case, di ba? Para ka-intindihan tabla nga ano man, like dito sa Sagay. Ano rason nga gin-utdan yung sang ulo? Di ginambalya nga kay hindi sa satisfied kay kulang ang gibayad siya. So, maka-justify na sa natabo. Kung daraya karon kay gintapungol lang for no reason, kundi unfair gid sa pamilya ka biktima, di ba? Correct action dyan. So, itry ta karon action dyan, kuha ni ang side, no, kay ari pa di sila sang paglabay namon, mga 5, sa may Hall of Justice, ang Patrol ka Police Station 5, na itry ta pa Granada action dyan, na para maistorya tali ang suspect, kay ti, suno, kay Sir Masangkay, do, hindi man gani mag-ako, nga kapila niya sinita pungulon, ini ang victim action dyan. Pero may harap pagalit denial sa iyang part. Correct action dyan. Pero may harap mag-guru witness, yung nakakita nga sa gitna nagtapungol. Sa video wala action dyan, na makitaan nga may ara, kaso wala sila naggatambag bala, no, galing kay ati, may nakakita, gid, nakapila niya gid sumbagot, ini ang biktima action dyan. But sino damo, galing diya sa naka-witness, nga siya gid mismo, ang naghanos to katapungol, nga tapungol, nga amo na problema, di ba, yung ginang mga argument sa aton, bla, nag-video ko lang, wala may nakatambag, siguro may kahangawa man sila, nga magtambag. Correct, kaya daw medyo bukod doon manidaan. Ini ang suspect action dyan. Kung makita mo sa may Laragway, kag tinakuhaan pa gani ang video sang pagdakopit sa iya sining isang kapulisan action dyan. Wala man siya nagpalagyo na ha? Wala siya nagpalagyo? Aral naman sa palibot? Sang natapo sa ito pungulan? Nagsakay siya dayon sa may jeep ni action dyan. No, pagsakay niya sini sa jeep, naging tawagan ini sang kapulisan sa mga palibot man. Kagati na dakpan man ini siya. Nasang mga polis kay tiga butungay pas lagana kay hindi siya magagwa sini action dyan. Pero amo na kuan tagid ni sang side action dyan, no? Hay kung ano nito nagsulod sa paminsaraw niya nga amo ni ang ginhimo ya diri sa may biktima action dyan. Yes, sige. Sa action dyan, amo ina ang balita nga gikan sa patrol ini sa action ni Zil Minardo. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Thank you again sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol, Action Radio Provincial Standard Time na 5:54 na. Amana no po pero tisubong duwa na kaso nga may gasuprer sang depresyon o kung di maayo ang state of mind. Di amo na maka-action dapat ginaton lang maintindihan nga amo na nga ginakwaan gid sila naton. Though, kung manataw na they are not in the good condition, pero wala to simply give and feed our needs nga to know and understand. Nga mo ning kakatabo. No? Kaya mako mo sa Sagay, pinugutan sang ulo. Dili tinapungol ya, and the result, hindi acceptable. Mapatay ang tinapungol mo kay ti amo na natabo dara. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Action Radio Philippine Standard Time na 5:55. Magabalik pa kita pagkatapos gid lamang sini. Araw-araw For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Afternoon edition. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 5:57 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon lang kay Sir Eddie Laos. Ngayong hapon na po si Nanay Isabel nga nag-monitor sa Victoria City. Nakaka-aksyon na probado na sa Commission on Appointment ang tiglikom sa Department of Migrant Workers nga si Secretary Susan Ople. Subong man ang bagong COA Chair nga mamanalay sa tong chairman sa National Telecommunications Commission. Makaka-aksyon na aprobado naman kay gamo na ning bag-o subong naman nga COA Chair. Magsiling ka COA Commission on Audit. Balanon gini ko na nun amot ano naman tabo sa aton di. Anyway, may mga changes gali ha sa terminal bla maka-aksyon sa panibag-o nga mga biyahe, no? Mga flight maka-aksyon sa naiya. Kay ini para ma-decongest ay iban ka mga terminal, masaylo sa iban kag hindi maginutok no? Kaga makaginhawap sa tarong ini mga pasero maka-aksyon, okay? Action Radio Philippines Standard Time na 5:58 na. Diri sa aton nga pagpangadagad, salamat gid mga ka-aksyon ha sa inyo nga panahon, sa inyo nga pagupod sa aton diri nga programa Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation November 29, 2022. Subong adlaw. Thank you so much gid sa aton naman nga Patrol 2, aton nga Navarra Patrol with Aksyon Zil Minardo upod dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center pang Martes edisyon, Aksyon An Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control sa aton naman yung technical side, upod naton si Aksyon Nelmar Madera and Aksyon Christian James Binaresa. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo diratanan. Pasensya gid sa iban nga mga mensahe nga wala naton mabasahan. Taga nato na karon sang time sa aton nga pagpangalagad sa iban pagid man news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos sang media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuman kon kabudlayan. Hindi na ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!